Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginapausi sa karon sang alkalde sang Sagay City ang natabo nga pagka-delay sa pagpanagtag sa may kapin sa 7.1 million pesos nga health emergency allowance para sa mga frontliners. Ginsiling ni Mayor Narciso Javelosa Jr. nga sadtong August 27 nagpadulong sa iya nga talatapan ang mga nurse kag mga doktor kag nagreklamo nga apesar nga nag-abot na ang pondo para sa health emergency allowance nila, wala sa gihapon makabaton. Patag ni Javelosa, 22 milyones pesos ang kabilugan nga ginrelease nga pondo sa Department of Health para sa mga nagserbi nga frontliners para sa Sagay City. August 16 na withdraw na ini sang City Treasurer nga si Juvie Pinungan kag natigayon na nga ang releasing magluwas na lamang sa nabilin nga 7.3 million pesos. Sang iya nga ginpatawag ang Treasurer sunod sa kay Javelosa, patag sang Treasurer among ang nangin masako sa rason nga wala ma-release ang pondo. Hindi man mabuksan ang vault nga sa kinaandan, dira ginabutang ang kwarta bangod ginsiling ni Pinunggan nga hindi niya madumduman ang number combination. Sa karon, ang City Legal Office ang nagauyat sang investigasyon sunod sa kay Javelosa. Nagapabilin sa pag-report sa iya trabaho si Pinunggan. Kag may kaugalingon naman ini nga abogado. Intiguan sang DJ Cas Negros nga makuhaan sang bahin si Pinunggan pero wala ini malabot. Sa bahin sa syudad, ginapangitaan sang medyos para babayaran ang 7.3 million pesos nga inog-release nga pondo. Patawag ko na siya. Kag diri kami nagkomportasi sa office ko. Tuwing kung ka mo ay mo na ginatag. Ang 7.3. Amo na lang na ang natilip sa 22 yun. Ang iya rason nga kasako ko no si Ilada. Ginaamin niya nga nadula or aralan da sa vault nga hindi mabrihan? Wala iya ginaamin na wala siya pero ko nga ang akong kwada nga ang wala mo mahatagin. Kasi ko kung may kwarta na kung pa-open ko siya, hindi siya mag-open, pinalipat siya kung sa competition.